Ahon ko lang anay ara sa aton nga linya si Ma'am Lani Joy Cardinal, no, ang DTI Negros head. Kumusta hon ta siya na what was the latest kay the last time nga na interview ko si Ma'am last week pa man mo tiambal niya may mga new guidelines nga kinahanglan ang nabaton niya itong sulat communication coming from the national nga dapat ma-coordinate sa mga business permits and licensing division sang tagsa ka LGU. So na tigayon na ina sa DTI, tibuas amot madayon gini, may ara gid distribution. We have Ma'am Cardinal on the line, ang aton sining provincial director o provincial head sang DTI Negros. Hello ma'am, good morning, how are you? Good morning, Sir Mayo. Good morning. Salamat. Salamat ki sa time no si Action Art Liwat mama. Nagtawag ko sa imo kay the last time nga nag-interview anay ta Saturday ato amo tong ginambal mo may mga new guidelines nga nabaton kamo nga dapat ma-coordinate sa business permits and licensing division. Nagabaton ko information nga buwas kuno do maumpisa na distribution sang assistance or financial assistance sini nga mga retailers. Finalize this. Amon mo number 5. So kahapon, we had a meeting with the personnel from the FWD para sa payout. And then, nakaschedule siya tomorrow for the province of Negros Occidental. Okay. So, ang sa Bilog na Negros, sa tagsa ka LGU, dito na lang ma'am ang payout sila paagi sa DSSD. Ang isa na po, sa Bacolod, we are coordinating with the provincial government for the venue. Para isa na lang ang verify na inform sila and sila sa Bacolod para mag-claim. Isa na lang sa setting, hindi sa individual LGU. Okay. Mayo guro, mama, sa ilo kami sa imo smart. Ano ko no medyo masaylo guro kami sa piya ka number. Okay, do ka kwan siya eh. Do nagadula ang i-kwan tabi, i-change tabi sa piya ka number ni ma'am. No kung pwede, basi kung tulutaw kay jutay kay kwan siya daw kadula ang iya sining nga signal diri nga line no para nga mangintaw ay tibuas na nigiling payout kin mano i-check naton pila ka mga negosyan nun nga mga retailers nga magkabaton sining financial assistance. I understand daw 15,000 pesos each ang ila pagabatunon. Hello ma'am, sorry gid nagsaylo kami sa piyak line kuno dula ga fade out tong signal mo eh. Ma'am Joy? I-check lang ba si Ma'am Joy? Alas 8:21 na. Action Hotline! Pila kabilog nga mga bakulod nun ang maka-avail ni Ma'am Joy. Sorry gid nagsaylo kami sa piyak nga line. I-kura na ito'y. Ay, sinasilang ko kung okay na siya. Kay parang nga daw klaro, blad o kanugon nga hindi ta matagan mayo eh, no? Ma'am Joy, sorry gid nagsaylo kami sa piyak nga line. Sir, sorry, sir, hari ako sa airport. Ay, gali. Subukan mo na nga, hindi namin. Hindi na. Ma'am, bali, pila gid ang sa Bacolod City ang mangin beneficiaries ni? Ang whole province, sir, ang hindi lang Bacolod, kundi may iban man nga cities and municipalities. Okay. So, ang isa dito kay criteria is during sang monitoring namon last September 5 to 8, compliance sila na sa mandated price ceiling. Okay. Gamay lang gid as of yesterday gina-filter namon mo ang compliant mga 37. Pero as of today, nagasigi pa kami gyapon, ginalantaw namon ang up to September 11 nga nag-comply. So as of yesterday 37 ang bilog nga province. Sige pa subong kay kung ano ba lang maduga nga until na monitor siya kahapon nga nag-comply siya. Oo.
Okay. Importante sini nga ti ginsunod nila kang may compliance, ano? Kay ti kon way ka man nagsunod, ti hindi kaya ma-disqualify ka sini nga assistance. Oo. I see. So, amo na ang una. First batch pa lang na sa sir. Ang nakaschedule tomorrow. Okay. Sige, pagyapon niya amon, monitoring, kag profiling. So, nag-a-add ang list nga monitored. Pero, not all matagan kung wala man niya nag-comply ang iban. Okay. I see. So anyway, sundo na mo niya kag basi may ara pagid update makuha lang kami siguro buwas no. Ari ka man ma'am no during the payout gid kun Wala ako sir kay may travel ako. In fact, arin ako sa airport Subong. Okay. Pero nakaset naman ang mga plans kay nag-meet na kami with the SWD. Bali sila gid ang ma-give out sang money. May procedure pa like evaluation, profiling, tapos release. I see. So 15,000 pesos each ang batunon Yes, sini. sir. Yes, Ay. sir. Oo. Okay. Ano lang ma'am. ni Anay, sir, ang first batch are those sa mga rice retailers bala sa mga public market. Hindi pa ni-included ang mga iban like sari-sari store kay Okay. another batch na sila ya. Okay. Kag iya naman na trabaho sa Department of Agriculture nga sila sa market ang nagamonitor. Oo, pero ang sa subong nga payout in coordination with na sa ila kag sa amon tapos ang Okay. DSWD ang ma-payout. I see. Sige, no problem. Ma'am, hindi ta nakapag-awaton kay basi ma-late ka pa sa eroplano karon. Salamat gid for the information. Halong gid ma'am and God bless. Oo, salamat man. Thank you. Action Hotline. Si Ma'am